Nagapanghanda na ang mga transport cooperatives sa siyudad sang Iloilo para sa palaabuton nga pagbukas ng klase sa Hulyo 29. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative o WVTC, iya ginpahayag nga nagapatuman sila sang single dispatching kag magagawad man sila sang special permit bangod mayara sa mga units nga pagasaylohon sa iban nga ruta. Ginalauman nila ang influx sa mga pasahero kag ang ginapananaw nila nga may pilak pa dapat sining nga hitsuhon, lakip na amo ang pagplastar sa mga terminal ilabi na sa mohon nga masami ginareklamo. Pahayag pa sang natungdan, bastante ang units sa syudad nga ginabukusan sang modernized units kag traditional jeepneys. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Boyet Parcon. Ito ang LPTRP nato na na-implementa na subong. Dahil sa mga terminal naman subong, ay mga single dispatching na kami, yung na-obra, no? Kag sa subong, gina-monitor namon ang mga ruta namon na kulang-kulang, no? Like abis sa mga terminals namon, ang ruta namon sa terminal, kung kulang, may additional kami, like abis sa mga terminal, may tada nga 30 MB ka unit, no? Kaya nga, itong modern jeep dra is 30 pa lang, may ara kami da nga i-add ang mga 20 ka unit, kung kaso nga mag-implement kami klase na, kag mga tagbak na itong terminal, may ara kita nga additional dira nga mga unit na ito. Sa karon, mayara naman sang plastado nga plano mga transport cooperatives diri sa Iloilo City, lakip na deployment. Report nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.